aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon, radyo. Gabi Luzon, Visayas kag Mindanao. Welcome na naman diri sa aton nga pagpangalagan. Diri sa aton panatuntunan basta gabing edisyon mga ka-aksyon. It's Aksyon Night Patrol. Subong nga gabi liwat naman kita mga dulong sa inyo sa pinakamabagong madalag ko nga mabarita nga natipon sa nga itong mga Aksyon Unit Reporters. Ato na Aksyon Correspondent handang-handa na nga magdulong sa inyo sa mga balita sa diligid lamang madugay. Subong nga gabi may kubod man nato naman nga Patrol 1 Bravado Patrol. Sa pagdulong sa inyo sa pinakauling nga sitwasyon sa Dakbanos ang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. May mga aksidente, may mga bypass operation na nga ginresponderan. Ang ato naman nga patulo po dirang puwarsa ni Aksyon Zil Minardo. Back to back naman sa atong piloto sa patrol. Wala nagapugis ang agi. Bisa ng iyan nga postura. Nagapabilin sa gihapon nga matahom. Aksyon Papang Nixon Tahom. Para yun man ang atong pagbantay sa pinakauling nga balita national, balita international, breaking news kag flash report. Subong man ang balita sa lagat sang panahon. Mga breaking news drama kag ginabantayan sa ato naman nga news center. Martes ngayon desyon po nato ng puwersa ni Aksyon on Defensor Lisay. Dari naman sa Studio A Master Control sa ato naman nga technical side. Abot nato na puwersa ni Aksyon Elmar Madera. Back to back naman kay Aksyon Christian James Binares. Dugay may kopod man nato naman mga Aksyon Correspondent gikan Norte padulong sur nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Para pagdulong sa inyo mga ka-aksyon sa pinakauling nga mabalita nga ilang nga natipon gikan naman sa kapulisan kag mga hospital reports. Sa ngalan man sang inyong regular nga anchorman sa sininga palatuntunan, Aksyon Eric Magbanwa. Talos kita mga ka-aksyon temporaryo diri sa pagpangadagan sa Martes nga edisyon sa Aksyon Night Patrol Program. Ako naman si Aksyon John Diaz. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol.
Action Radio Philippines Standard Time, las 9:59 na. Oy, kumusta dra? Kumusta nga ito taran nga matag palamati? At ito taran nga mga kaakson, mga suki sa kahanginan sa 61 ka mga kabarangay diri sa Dakbanwa sang Bacolod. Sa 71 naman ka mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental. Kumusta ka mo dra mga kaakson? Ang iban siguro diri nagapaw na yunay na. Iban mook ng ila katulugon. Ang iba naman nagabiyahe pa sa gihapon. Subong man ang aton mga taxi drivers, mga jeepney drivers, tricycle drivers, e-bike naman nga sa isang di pasay nga salakyan. Nagaporok-orok gid sa aton nga pagpangati subong man nga gabi. Uy, sa aton tarang nga mga kakso, may mga mensahe ba na kamo wala yung padala lang sa aton nga text hotline 0963-7570874. Or sa ato naman yung live streaming, gadi naguso na ang mga mensahe mayang gabi ng dra kay Ma'am Diding Haluamiento. Sa ginang una-una sa listahan nga nakita ko rin ho. Si Papang Dennis Richard Tiboruma, alas 10 ng gabi mo palang ni Panyapon mo pang bodo Amerikano ka ba? Uniforma. Certain ability. Naguro oras ang kaon dra sa mga taga-Banwa sang San Enrique ay Uniforma. pwede si President Dennis Richard Tiboruma. Anot pa nga Eka mo dra mga kaakson, manayonay ang panahon diri sa Bacolod City. Sang hapon do guldo hana sa nga magtulo-tulo. Pero do wala gito na dayon mga kaakson, no? Do medyo nagumguom lang ang kalangitan. Eventually mga kaakson do way man na dayon ang pagbunok sang ulana. Pero mayo man gani kay ti mabulubog now. Kay sang tulo temprano nga daan ba puwerte gid ka paang. Okay na do ay kaya gana magwa si mulungga. Kay puwerte ka pala ang sang panahon. Mayo man kay medyo manaynayan at tub-tub sili nga gabi. Kamudaya, kamusta? Kunari ka ni sa nabukid nga porsyon namin isang hayang-hayang momong. Ay labi na kon na may burburug na ubing nga hangin nga nagadapya si mo panet. Pero kung palibot mo puro simento ba o gagunto ka man sa kapaangon sang kainit sang tiyempo. Maayong gabi dara kay Police Major Wilfredo Binaman Jr., ang hepe sang Valladolid PNP. Sila gini sang una pagsulod ko sa Action Radio, mga first batch gini sila na kontra nga mga hepe sa Bacolod pa that time. Sila gid nagsugod eh. Nagdaiday, gibo nagbaiday. Uniforma. Of course, monitor man ni si Police Captain Armelin Vargas sang station number 3. Ano pa ni mga Police Major si Ma'am Vargas man? Police Major ka guro ma'am do qualified ka guro mag spokesperson mong balik mong Uniforma. Umunuhan na naman ko ni mong kung anong rason mong. Ay, kamusta ka madara mga kakson? Ginaulat-ulat mga kagson sa Gobyerno Nasyonal ang magapungko bilang Executive Secretary. Natapos man nga nagbiya sa pwesto si Executive Secretary Vic Rodriguez. Di ang impormasyon mga kagson nga may ara na gidman nga ginalantaw si Presidente Bongbong Marcos Jr. nga mo ni magabulos bala kay Vic Rodriguez sa pwesto nga iyagin biyaan 72 days. Kung mo doon ay pagkani ka mga 3 pa lang kabulan nga nagpungko diri sila sa ila administrasyon ay nagbiya na sila doon hindi na siguro kagwantaya. Anyari? Uniforma. Tabo man. Anyari ti subong sige pa yung inisduganay nila mong sa Senado. Oy, pero tiyan tong sinabtanay sa mga senador. Pero ako'y mas mayo na ako nagasinabtanay. Ano ba mga debate, gid lang agakatabo para matakol gid sa gusto ang mga layi.
ang mga ordinansa o kung resolusyon, di kay pagwa-guwa lang imo dimple, di kay pakyut-kyut ka sa sulod sang Senado, inaano nga. Baton kay mo sildo ka mapakyut-kyut, kundi duway ginapulos. Pero kung nagadire-debate, may arabi mga suwestyon, may ara-dira nga mga nagapamatok, may ara rekomendasyon, may ara mga paramangkotano, na ko'y mas maayo, mas namian ko na yan. Para makita mo gilbilati, ilagin na O'Brien mong they are lawmakers. They're supposed to create law. Ang ma-implement sa ni dapat executive, problema kaya pati mga senador kung kaisa ga agaw eksenaman, mapatuman man mo sa mga proyekto para mamba ko nga may hinubraan man sila. But we go back to the history mga kakson. Meron kita man totoo, so ni dapat they are to focus sa pag-promulgate if pag di yun sa mga lahi ba lang, makon mo karabadamo sa lahi diri sa Pilipinas, na nami sila doon gina-improve lang nila, hindi na magduludugang-dugang kay galingin ang ulo katao, yakon karamo-damo na isang lahi nga sundon. Isa ni classic example in election. Bago naman sila ginaduso nga hagna dra, pasado na sa third and final reading. Hindi pila na lang kadlaw na bilhin mo, sugod na tani daring filings ng certificate of candidacy. Kaya kiti pila naman lang kasmana ning nabilin. Pero ginangagaw pa nila ang ila naman nga nawag ni ilang hagna dra sa kongreso mga kaksunod ulaton tanay kung madayon gidining barangay kag sangguniang kamarang election sa December 5, 2022. Kay na sa programa ta sa action reports ginsiling ko na ya kung ako'y pamangkuton niya ipadayon ng eleksyon na. Kapila na niya masuspend, kapila na niya mapostpone rather. Pero mas maayo ko sige yun tani eleksyon na. Arab lang hindi tabla Arab lang kabisan hindi pwede duso gida. Damo man naman kakson explanation nga nagasiling. Madayon kung hindi, may gasohon manggapon. Madayon ito na lang para at least ma-exercise sa ginang aton nga kinamatarong. Para mga wala ba yun mo, andra nga mga wala pulos ng mga barangay official, at least ma-islan. Kaya mga mayo, ilagid mapamatudaan nga mayo, hindi lang pagservisyo. Depende sa nahamutan sang publiko kung mga botante. Ayun di purma. Ilala ko to. Wala mo na nga patapik ko sa alkalde. Ito hindi pa madayon ang eleksyon now. Ayun di purma. Akson Radio Philippine Standard Time nas J6 na. Mga ka-Akson, dugay-dugay. I-recap nato ng resulta sa STL. Ari kontrobersyal man kay subong na yung pagwang isa ka-konsihal nga balya. Sabi na kuno permit dris bakulod ang STL. Pero kay dugay na bago lang yung pagwang mo sining issue. Ayun di purma. Nakatuig. Nakatuig kasi gidi pataya. Nga bago lang naging pagwa ni ano nang motive sa likod. Tanin ligad pa ni ligad pa rin talagang doso sa may BCPO nga dakpo ni. Ayun di purma. Kung illegal gid man. Ang taon ta ko nunugid ang issue sa likod sa ni. Kaya kina pa naton ginatistingan ng BCPO. Away gid sa may masabat sa aton. Ayun di purma. Pero this time, actually check nato naman ang aton nga Patrol 1, Barabado Patrol. With Action Zil Minardo, kamusta ho nato ang pinakaling nga sitwasyon sa palibot sa sulad sa Bacolod subon man nga gabi. Ang aton nga patrol maging responderyan kay inang aksidente dira sa may sulad sang Bago. Sa naman kakaso sang hit and run, binungguan kuno sang truck ba tunto man nga truck binili niya man niya. Pero balik daman tong binungguan mo to ho, kung ano tong sitwasyon niya. Lakat lang imos dalan kay kita kung sinong ginapang saruso mo da. Angay si mo ibutang mo to kabungguan. Di ba na? Pero dapat imuon nyo. Ilan taon mo naman, tatapon nyo man tong tao. Makaluluoy na tabo to. No? Sige, check nato ng aton nga Patrol 1. Ato naman nga Cross Barabado Patrol with Action Zil Minardo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action! Night Patrol Field Reports! Action Zil! The Koreana Girl. Good evening! Hello! Mayang gabi! Hello, how do you do? Amo na? Hello! May kanta ko wala karon. Anong kanta mo karon? Sige ha. I-prepare mo na kagapon. Wala mo nagipagawa ang kanta mo. Yun na, dedicate ko. Yun na kayo papang next song. Anong kanta mo nga ginadidikar mo gid sa pinakataong taong nga driver?
Ano title pa? Isang kong liligaya pa. Kung liligaya. Kung liligaya Yung ka? kanta, oh. Anong kanta? Anong kung liligaya ka? Siya Wala? din nagkano sa ako. Diyan siya din nagkanta, ginasa ko, no? Anong kung liligaya ka nga kanta? Baby, Kung liligaya ka sa piling ng iba. Kakanta-kanta. Tapusa kayo para mamatik ito tanan, ha? Ginapong ganyan na yung kakadlawon, di ba? Oo, ato na kung liligaya ka sa piling ng iba. At kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya. Sana all. Tapos, Tututol ba ako? kung, Kung kagustuhan mo, utos mo, layuan mo. Sana all. dahil mo lang sumpon. Ay, dahil nga na sa alam mo naman. Tingala ko lang yung sumpon. Kung liligaya ka, liwat, from the top. Sekunde, nagsulit. Take to. Ano mo na yung coordinator, di ba? Ang balas mo lang, itadlungon, di mo lang todlo, si mo bla. Sana all. Nasakit ang buot ko. Sige na, ano na to? Kung liligaya ka, luwat. Arenay. Oo. Gusto na na? Waysa. May waysa nga na lang yan. May waysa. Sige. Ang damsa, waysa, karon lang na, no? Pero ano na Wala to? Sige, go! Kung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya. Sana all. Kakauta na nga akong kanta sa imong nga effect. Tapos, Ay, gabi na. Yung gabi na. tapos, anong sugpon? At kung ang langit mo, Dami kay pangba nun. Kailan mo ako. ako yung singing driver na ya. Sugpon eh. Bakas ka bang nakita? Ano ta ba? Sana all. Te, libre na yung intermission number. Do kulang na dason ga antre si Papang iya gini nga segment di mong The Singing Driver. Sana all. Segment ni Papa. Anong nakaod yung nga do maayo sa inyo kanta kung liligaya ka? Nagilaw naman kami nakakita kami sa drive nga cold barang so iwat-iwat mong. Iwat yan eh. Nakainom kami gina isa ka litro ni Papa. Bolitro gid ya? Sana all. Tapos naman ang interview dito sa Singkang. Upod man sang iban nga friends na from the media. Naginom kami to. Inom ka mo soft drinks. Soft drinks. Tapos Kaon kami french fries. baw. Ayo di purma. Tapos sa danya karaho pangadaan. Ay sampat gid ya. Boy ba? Sana all. Di pa sinigang na kami anay Ado hindi ka mo pigado nga daan sumong di pa sinigang ka mo galing nga dawa. Uy, dara sa babaw. Dara mo galing sa babaw? Mahalit ang ugat baboy lang anay. Sana all. Dito ang inyo ruta, like sa City Mall, may paborito na nga kalanaan si Papang mong tunguna kong gabi. Sa patrol pa kami, magupod kami na aksyon Eric Be. Magagaday, may kay Nanay Shirley, diba? Ay, sa may bulalo kag nila gaan. Paborito, isa na sa paborito nga lugar ni Papang. Abot kong bukas pagyapon si Nanay Shirley, amo ni Oras. Sabre pa ni action dyan, sa magalas 12, kis ayari pa niya. At isa kupada sa. Sana all. Taka matay na Shirley, ka na restubang niyo. Ara na si Shirley tubangan. Tikay kung mo bukas pa si Shirley, pwede ka mo dadawa, isakbada sa nakaon. Sana all. Gala kay naral sa kina sa karao mo. Paborito yung ng karaho, kabalo kasi Papang tao nga pwerte gid ka simple. Yan Sa karaho pa lang yan makita mo na iya nga barangisi. Sana all. Wala pa yun. Namit. Tayo sa damo pa yung may kakaon action dyan. Damo pa dagali. Okay, Manina Shirley ba? Manina. Manenay. Paano masabi? Pero damo mo may taxi. Action Zil ba si may punduhan kang ka taxi dablaw? May taxi skilid mo?
Oo, mayari. Makuta sila bi kung may ang ila flag down gidugangan na nila. Kaya di ba may ara to adjustment ligad. Basta bla pwede mo pamangkot mo kay do concern do ano to na mong damo di ka padalas ang pamangkot nila. Kung may nag-change na flag down kay 40 na mong dito may ara to matrix na ligad. Abot lang kung 50 na subukan kung 45. Wala ka kabalo. Nang Sige, good evening, sa Action Radio. Nung kamo subong, nagpasaka na kamo sa inyong flag down. Nung subong mo, wala pa man, ma'am. Wala pa. Mm. Bali pilagi ninyo, ipasaka doon kung ma-implement mo. San pulo na tayo, ma'am, eh. Mga Kampo, plus 10, oo. Pero action dyan, sa atin pagkabalo, do plus 5 lang yung action dyan. Oh, do plus 5 lang na. Sa pero tambal ni Manong, wala pa sila yan na implement. Pero di ba may announcement naman? May October pa action dyan, mga October 4, kagati ang matematiko, diri lang sa may syudad sa Bacolod action dyan. Yung ideya sa mga operator na hindi na sila magpa-calibrate sang taxi. So, bali sila sining himuon, 40 lang yapon ang flag down. Abi, example lang imo, da karon nga baydan, 100, ma plus 5 ka na lang, 105 ang imo sining nga balayran. Kumbaga do ano na lang, do ano kani panawag ni, do depende na lang yan sa pasahero nga magdugang. Oh, plus 5. Pero kung mag-implement correction dyan, na plus 5 din sila sa mga taxi drivers. So meaning, hindi na gali pa ibutang sa flag down rate nga 40 or 45 ang ibutang dal nga system, mapadugang lang sila kung magsukot na. Doon mo na matabo. Yes. Gumalang kung 40 lang sa gyapon, tapos kung 40 ang ino, balayran 100, ma plus 5 na lang, 105 mo bayaran. Tibudlay mo na kay basib lang pasero nung hindi magbayad. Amo gani, di pa insinde na lang gid sa ila. Nga, bayo lang yung mga nagapamatig isang balita, action dyan, kita mention diyan gid, pero kung wala ka man niya, kanamo-namo nga nagpataas na, no, sang rate adriya sa bayranay kataksi, diragi ka mong guro malalis. Gani. Kamusta sila ni Manong? Kamusta ilang nga biyahe? Nang, kamusta sa buong mo biyahe, no? Kung daw pisigado, ma'am, may do kompetensya ang bago lang ang modern lang ang sakyan. So, kung siyempre, ang pera lang, ang ticket nila, silang bali, pero po naman, grabe na, parang nagbilas sa mga iso mo, nang lugar lang ito, dip na subong niya. Modernize. Subong nung inumalibyo, pilabi sa isa kastaw. Subong ma'am, nung sa 300 or 400. Oo, 300, 400. Subong mo. Tapos, ginarasilaan mo lang yung ayang taxi. Taxi, oo. Sila yung subong sa taxi, no? Mo nang 800. So, but silingon ni Manong, apektado sila, kay ti pareho sa ilang nga serbisyo, aircon ang salakyan, ang mga modernized ka aircon man. Yes. Okay. Tidako. May kompetensya sa action dyan, no? Sa nagsugod ng modernized jeepney, do nagnubo na gid inyong income? Siya nung naglubo na gid nagtunga na gid ang pasahero blog pila sa pasahero sa aircon ng jet. Ang modern naglasing sa raw. Oo. Kaya sa bagay ti pareho naman dan ruta. Kung malabay man lang da sa lagyan, tidra sila gasakay sa modernized jeepney. Insakto siya raw. Dali bawa bata ila sakyan ti direksyon sa bata. Isipliyon nila do 13 lang eh. Gani. Kaya ang inyo na lang dala lagson kung magsigi-sige na. Inibila mga do hindi masudlan sa mga jeep nga gusto gid magpadulong to, may mga dagko nga dala. Sir. Kaya do amo naman lang gid no, dako gid ganito sang epekto sini sa inyo, labi na nga do dinamo-damo na sila subong. Bali pagid na sir tapos medyo mahal pagid sa bang trodo. Gani man kay guay gidaan do magbahala sa gamay lang, pero kung magsaka porte man kadako, ang problema na nung kung magpasaka pa yung flag down rate nyo, basta hindi na sila magsakay. Sir, ang kado, sir. Okay. Sige importante may lawas lang legal ang trabaho, no? Thank you. Sino nga naman ng driver na? Nga lang itagal. Erwin Mendoza, sir. Ma'am. Sir Erwin Mendoza. Sir, madaming nga salamat, sir. Kagahanong din, sir. Yes. Thank you. Pati ang inigaling ang mga taxi. Of course, kaya ng taon, tingin epektado man sila isang modernized jeepney nga ini, no? Karako, gid sang impact sa isang bagong nga programa. Kung ng taon to Black Sunsid, wala giniguro na plastar sa gusto, no? Wala gibla case analysis, Anong epekto sang modernized jeepney nga ini?
Mugid, kaya kung mag-pareho sila sa na-mention ni Manong, may pakatubatan, pinakatayag yung gina-action dyan mga bayran, 22 mo, nyo ka makitaan tanin sa tarigpas ang modern jeep bala. So, 22, makasave gid ang mga tao. No, kung compare mo sa mga magsakay sila sa taxi, sa flag down pa lang, 40 na. Tuti ang kompetensya subong sa modernized jeep na amo gining taxi, kag ang traditional jeep, mga agon to, get action dyan. Gani, ma'am? Yes, may. Subong na ananta ko si ang sabayin kasi ng taxi driver, no, nagapurugahit nan kay tungod man no, ang competence nila diri sa bahin sang yes, ang kompetensya nila sa bahin ay si reaction dyan sang modernized jeep kag sang taxi man action dyan. Oo, mo pagina kay ti kung taon ta bala, kung gusto mo na gid man niya comfortability magbiyahe before mataxi ka gid, ilabi na kung dali ka man. Comfortability ang concern kay parabi hindi ka mahago, hindi ka makapoy. Subong kung magsakay ka modernized jeepney, gina-provide din naman ng comfortability kay gapungko ka, air condition pa. Galing kay ti sa likod sina, ti patay ba niya ni gusto like ining taxi, ay ining traditional jeep. Duwagi Jacksonville, di ba? Oh, patay man ang iyang linyagli. Ayun di purma. Action Radio Philippine Standard Time nas 10:19 na. Bago lang mga ka-action, check na Action Zil Minardo, ining taxi driver dra sa may City Mall. Di sunod diri why pa man gid nag-implement ang panibago diri nila nga tariff o kun abi flag down rate, no? Tidi Action Zil amo gid ang problema sinadra. Kay di subong makabawi-bawi na sila kung gabi na lang. Ina kung damo pasero kung gabi. Kung wala na gid sa bala, kung mga gabihan nga dobra mo sa ang advantage ng selection dyan, kasi may mga motorsiklo, at yung BPO company naman, may mga services naman sila, may mga van action dyan, no? So, depende naman sa mga taxi driver, iban sila po, at gapo lang man mo, kahit 24 hours sila nila, kila 800 pesos, no? Okay pa niya ang 800, may iba yung mga taxi operators action dyan, nga taga 1,000, na mo sila ang arkila sa 24 oras. Oo, mapagina, no? Hopefully, nga hindi nila pwede nga madula sa dalanon ang mga taxi, kaya hindi natin paktan kung ano yung future with the modernized jeep, no? Kung wala labot sina sa subong nga daan, ang mga modernized jeep, limited number of hours lang ang ilang biyahe. Do usually tag ano lang sila 8 PM, 9 PM depende pa. Or wala amot kami 24/7 na sila, wala pa maguro 24/7 yung modernized jeep. Wala pa ko na dyan. Sa pagkakabalo natin, do 6 to 8 PM sining ila yung target din. Ako nang ila sining operation. Gani man. Beyond that karon, di makamagsiling as lang asutso ang pasero. May alas 9, alas 10, 24/7 di kay Tidris Bacolod bukas ang halos madamo nga mga kumbuyahan hasta magtuang gabi. Tiyan sino nagaserbisyo, di pa sayang nga jeepney nga tradisyonal, lalabot sila mga taxi ti modernized jeep tani kung gabi ara man ti tani wala problema. So dapat ano taman sila, no? Suportahan taman ni mga taxi drivers and even ang mga traditional jeepney drivers, di ba, Action Zil? Correct action dyan. Kasi yung mga pamilya, man yung ginasagod, no? Pag ang income nila, action dyan kita, no? Dahil nagid bala siling makabakal, no? Sa panginanglanon, sa isa kadlaw, kung imo lang gid ang pinsaron sa name. Hopefully, action dyan, no? Kabay pag matagaan, maniig talapangod sa aton nga gobyerno, dahil action dyan. But so far, subong action dyan ang aton nga sitwasyon diri sa Bacolod, in general, sa aton nga pag-obserbar, kag paglibot sa patrol, malinong kag mga tawhay na normal na sili ang lakat sa trapiko. Observation report, nagikan sa patrol, ini si Action Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kayo sa report ni Action Zil Minardo sa Patrol Action Radio Philippine Standard Time, das 10:22 na. Antes naman ang report naman sa ating mga action correspondent. Una natin doon kayo guys sa Action Nelson Pateño. Dari kita na mga ka-action sa recap natin sa resulta ng Small Town Lottery o kung STL. Recap natin first draw mga maka-action, mga maswerte nga numero 3 kag 18. Sa liwat 3 kag 18. Second draw 34, 15.
Suliton ko ikaduha nga draw 34 kag 15. Third draw mga kaakson, mga masuwarte nga numero 10 kag 1 sa liwat 10 kag 1. Ang resulta naman sang mga loto dugay-dugay after sang report ni Akson Nelson Pateño. Sige, i-check na Akson Nelmar, no? Si Akson Nelson Pateño sa First District sa Negros Occidental. Mga balita nga natipon diya digdo man. Kamusta ang northern portion sang Negros Occidental mga kaakson. Durante sa tanan mga gabi lang kay Ma'am Nailid, Claridad. Good evening, Action John Ginatamya. Yun ako si Papa Edmundo Claridad sang Tabunan Bago. Oy, nagaparok-urok man monitor sa aton nga pagpangalagad. Sir Luvic de la Luna, good evening. Nagaparok-urok sila wa. Check attendance sila kuno. Alindra kay Patok kay Ruby de la Luna sa Barangay 30. Vicente Maglaki Jr. Naga-monitor man sa may City Heights, Bacolod. Tamyaw yan ako si Felipe Nestor Dumangkas. Kag-asawa yan nga si Lorna Dumangkas. Thank you so much, Gid. Daling kay Sir Vicente Maglaki Jr. Hoy, Ma'am Homa Lumina, good evening. Si Ma'am Sally Auke de Sousa from Some Village. Naga-monitor Gid sa mga gabi, no? Karen Midaflor, good evening, Action John. Monitor lang sila sa may Barangay Tangub. Keep safe, everybody. Thank you, Gid. Ma'am Jinky de Lagdon, may gabi dira kay Ma'am Jinky de Lagdon all the way from Arizona, USA. Alam daw po kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Star Mayo, and Doc Matt Mayo. Sir Noel Amar, Alma Oligon, Mama Lolit de Lagdon. Si Papa Yo Joe, kag sa nga pamilya sa may Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Salamat, gid kuno from Arizona, USA. Greet naman dagkaro si Apoho. Happy birthday, Ma'am Jinky de Lagdon. Kay Austin James Villaprol o Convilla Flor Apil. Happy birthday dira kay Austin James Villaflor Apil. Kay President Richard Tiburuma, mayong gabi man. Dali na kita, balita, gikan sa First District ng Negros Occidental o kay Akson Nelson Pateño. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Akson Nelson, mayong gabi. Yes, Aksyon John, mayang gabi kag sa aton sini nga mga kaksyon, mayad nga gabi kaninyo tanan diha. Oy, mayad nga gabi man. Oo. Te, wag kita da. May ara ba man? Ayo di porma. Mayo kitiyo matik no, matik ka. Matik na, tibos may ara ka na na. May ano? May ara ka na na sa bakasyon ni siya. Ayo di porma. Kay balik na? Sokton mo gina siya? Gani, mabalik na sa buwas Oo, kay daw ka namin isang live yan. Ayo di Sila porma. kay enjoy lang, no? Siya lang ito pikot at tutan, di man to sa gamonitor. Gamonitor ni sa? Ayo di porma. May mga comments sa dayo na? Oo, may mga komento na sa dahil. Ba, Di I man- think kay gabi mo, no? Oo, gabi kinaban tayo na ganyan din ang programa. Oo. Di- Kaya astang panupla mo dahil balan. Ayo di porma. Ano ito kayo enjoy? Buwas na tumatag pa naman tayo nagpamangkot na ara section Eric Buwas. Maging ano lang sila, maging importante sa naging kantuan. Ano ka ako nung doon yung tanay layo pag inikantuan niya, ganun kayo sa lapit-lapit lang sa nagkanto, no? Eh, kung ang iyayagdan niya mga viewers kag mga listeners, siya daw gakahidlaw sa iya. Siyempre. Di ka mo mahidlaw kay si Action dyan. Gamay na lang na nga ano. Nga? Gamay na nga tuyok bla daw. Action Eric na. Ayo di porma. Hindi ala, ay si Action Eric, mabalik si Action Eric Buwas, ha? Sa takto naging muno, Action Nelson, kaya pamangkot na sila tuod sa aton. Mga kuya nyo blaga pamangkot, kaya mabalik si Action Eric Buwas, Oo. no? Hindi ka mo mga kuya nga gapamati sa kay Action dyan. Dahil hindi ka mo maghalin kay ang magsaylo patay. Ayo di Patay porma. siya. Tayo ya. Damo ka mo gali kuya, no? Even sa may ano bala, sa may kabangkalan. Oo. Damo, no? Sa na daw, Yudi Punggol. Si Mayor bala? Mayor. Mayor Miranda, kay Eagles man gali na? Oo, sa Kabangkalan. Oo. Oo, sa Lakot. Sa lakot, gani. Oo, sa Lakot Eagles Club na siya. Muna nga sinalakot lang na siya. Ayo di porma.
Tood. Si ano galing si Police Captain Elmer Bonilla, wala do bago. Do nagigos man si Captain Bonilla, wala mong? Ang bago na si Captain Captain Bermudez bla mo. Ah, oo, sila upod sa Oo, sila na. ano sa may Manapla. Oo, nang sa ano na sila nang Manapla. Po dito na sila ya sa ano Golden sa lakot na sila ya. Ah, okay, sa lakot gali. Tiga sinalakot gali. Ayo di porma. Damo gali no. Tingala ko Oo. na damo gamo no. Kaya like naglakat ko sa may sa Kabangkalan, kadumdum ko may cover kami legal. Sige sa police station puro kuya sa tanan di. Ayo di porma. Ako na kung kaisa bla nano ni sila yaman officer niya na tawag niya kuya man. Yan tingala ko to kuya. Dumanghod pa man to sa saya di. Ayo di porma. Gali kay isa sila gali ka brotherhood. Oo. Kaya mo to gali ang bako. Okay, pareho ka mo rin ni ano, Action ni Luzon, Oo, Action ni Eric. Si Action Eric Gani ang bako gali pareho ka mo gali sa ila. Tamo ko kuya na sila namon. Ti man si kuya hay ka mo tanan. Ayo di porma. Di wala na. Ang mga asawa, mga ate, Ate man, Oo. mga ate. Ate bunso. Oo, kaya mo na galit mayo man Anyway, damo na din sila. At hindi ka mo magano, hindi ka mo makabalaka kay mabalik to si Kuya Oo. Eric. Pagbalik ni Action Eric, dagit sa May dayon dala na to. Mapasigabong sa dayon. Ayo di porma. Tapos digit sa malipat may dala siya. May dalagid sa nga. Titi. Ayo di porma. Anyway, sige. Oh, yes, action dyan na nagpatigayon sa nga bypass operation kay na mga takna alas 5:58 ang mga katapos ang kapulisan sa may syudad sang San Carlos, partikularmente sa may Iligan Street, Barangay 6 sang syudad sang San Carlos. Natigayon nga madakpan sa mga katapos ang kapulisan sa pagpamuno ni Police Lieutenant Rodney Sarona sa isa ka bypass operation ang sospitsado nga kilala sa kay John Mark Lombrino y Abrera, 34 anyos, isa ka street level individual kaga residente sa nga nasambit nga barangay. Nakuha sa iya sining posisyon kag kontrol ang 54 tanan ka mga magagmay nga plus. Nautod ang linya guro Action. Nautod guro tawagan ta guro diwata si Action Nelson. Action Radio Philippine Standard Time, let's just imagine na. Do kadalom sa sulod. Ara na sa? Wala pa. Sige. Balik ka natin doon kayo mga ka-aksyon. Si Action Nelson Pateño, gika naman sa may 1st District sa Negros Occidental. Parte ni sa bypass operation, mga ka-aksyon, nga ginpalagayon dito naman sa northern portion sa Negros. Check tabi ang detalye siya ni. Na-plus tayo naman itong pila ka recoveries, pero kompleto o hibaloon ta, no? With Action Nelson Pateño. Mga ka-aksyon. Action Nelson, balik na si mo. Yes, okay na action dyan? Yes, okay na gid. Tingala man tang sige ko ambal gabation sa tulungan Japon. Go ahead, Action Nelson. So, liwaton naton action dyan na recover sa posisyon ka control sa sospitsado nga si John Mark Lombrino ang 54 tanan ka mga transparent plastic sachet nga may unod nga ginadudahan shabu kalakip na diri ang isa ka item kag subong man ang bypass money nga ginagamit sa kapulisan. Ginabulubanta nga naglabot sa 14.8 gramo nga mayara sang standard drug price nga 100,000 pesos o 100,640 pesos ang valor sang shabu. Kakuha man sa iya sini posisyon ka control ang isa ka queen purse ay isa ka tuter kagaiban pa nga mga drug paraphernalia sa ginpatigayon nga bypass operation kay nasang hapon sa may syudad sang San Carlos action dyan. Subong ang suspect yara naka-detain sa custodial facility sang San Carlos sa PNP kag natala nga pagpasakaan sang kaso pagbayular sa Republic Act 9165 o kon pagupot sang illegal nga droga.
Report gikan sa siyudad sang San Carlos. Kaaksyon nyo Nelson Patiño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid sa report ni Aksyon Nelson Pateño gikan naman sa First District sa Negros Occidental. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 10:33 na. Mayang gabi dira mga kaaksyon kay Ma'am Mari Luvaron, kay Sir Mario Olvido Kisa. Good evening Aksyon John. Naga-monitor sila sa Senda Luguay. Ginatamyaw na ni Sir Mario Alguida Kisa ang taga-Purok Railway. Si Kading Negra Nemia Nenet Kagmayani. Mayang gabi kuno sa inyo tatanan. Si Ma'am Evelyn Sinaon. Good evening Aksyon John. Naga-monitor lang sila upot kay Nanay Evangeline, kay Bibing Artusa, Sampurok kay Sano Barangay Arihis, Bacolod City. Tigre. Good evening kuno sa may Omania family, sa Laura Pacol sa may Bago City. Ang ibang dugay-dugay naman, this time check naman natin ang report ni Aksyon Roger Gutib after sina out. Or rather, kay Aksyon VJ Posible, gikan sa 5th District mga kaaksyon sang Negros Occidental. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Action! Night Patrol Field Reports. Aksyon VJ, please come in. Mayong gabi aksyon dyan, kag sa aton sining mga ka-aksyon, nga nagapamati sa aton sining pagpangalagan siniya nga gabi isang Martes. Aksyon dyan. Ginalabot naton si Police Major Elendy Busquillo, angot ni bala sa nagapadayon nila nga kampanya batok iya sa illegal gambling o kung ining illegal nga pagpanahor. So nagpahanumdom ang hepe aksyon dyan sang Binalmagan PNP nga mo si Police Major Elendy Busquillo, partikular na sa mga taga-Binalbagan nga regardless kung dako o kung gamay ang ngasahi isang pagpanahor, still ginakabig kini bilang paglapas sa kasiguan, partikular na sa Presidential Decree 1602. Suno kay Police Major Rebosquillo, ang ining illegal gambling ang ugat sa pila iyak ka mga petty crimes kag pila ka mga problema sa sosyedad aksyon dyan, ano? And ginhambal man sang hepe nga sa ila sila nagapadayon nga kampanya batok sa illegal gambling, mayara kon kaisa sa mga pamatanon nga involves ugaling ti sa idalom sa aton sine nga kasuguan, hindi ni sila pwede magkasuhan kundi gina-refer ni sila sa talatapan sang Department of Social Welfare and Development o kundi SWD. Dugang pa ni Rebosquillo, kalabanan sa mga nagakadakpan is mga tigulang aksyon dyan. Suno pa sa hepe, bisan lingaw-lingaw lang ning purpose ang mga persona nga ni sa ilang paghampang sang siling panahor, still ginadumilian ini siya sa idalom sang kasuguan. Tiyan mo na, kumadakpan sang aton siling magkapulisan ang ining mga persona nga nag-engage sa ining illegal nga panahor, dakpon gid sila iya aksyon dyan. Din palayagman ni Rebosquillo nga ginapatuman ng Manila ang kasuguan nga gintukod sang aton siniya nga kongreso. Iyari ang dugang nga pahayag ni Police Major Elendy Rebosquillo sa aton sini nga interview. Kampi naton sa against illegal gambling, nagpadawin na. Sa uniform sang gambling ay dalag ko o ginagmay aslong gambling. Ginadakop na ginakagulat na ginababayan kay amo na ang rason kagalingan sa mga ugat sang mga problema kag mga petty crimes nga nag-involve diri sa mga pamatanon na naghalit sa atong mga komunidad diri sa palibot sa Binalbagan. Sir, so far sa inyo sining dakpanay dira sir sa illegal gambling, mayara kita sir mga instances nga mayara sa mga minor nga gaka-involve sir? Actually, may mga minors na involved abang sa kaya sa kaya. Ang mga minors na involved nila, legally, pray na wala na sila sang palap. So, kung may mga about 15 lang nila, madakpan natin, subject for intervention or pansang DSWD, may mga diversion na or investigation with regards na committee na. Okay. Sir, sa pagbulubanta mo sir, mga sa isa sulod sa nga isa ka bulan sir, mga pila na sir ang tigayon nyo sir nga na-operate sir nga mga persona dira? With regards sa
exact number, hindi ko makakadetermine. But madamot naman nagpabilin na ng intensify ka mangin-massive pag ang atong pag-implementasyon. Sir, ano ni siya ang PD1602, sir? Is it a minor offense or medyo may dako ni sa sir nga sa labton siyang isa ka violator, sir? Actually, ang PD1602, mga gambling mo na nga with the penalty siya, minatawag nga minimum of 30,000 nga may penalidad man nga 6 months to 6 years nga imprisonment. But din, may mga legal means na ginaoperahan court na regard sa mga nag-commit na sa diin, makapli bargaining nila, at least makabayad lang sila sa 1,000 as long as ma-plead guilty sila sa crime na commit nila. Nabatian ang pahayag sang hepe sang binalbagan PNP. And of course, action dyan, no, ginakongratulate naman si Police Major Elandri Busquillo kag ang iya sa nga estasyon kimanti sila ni no ang nakakuha gikan sa PRO6 bilang Best Unit on Campaign Against Illegal Drugs sa tanan nga mga municipal police stations sa Bugos nga Western Visayas. Sila ni no ang nakakuha sang sining award. Kimanti ko madumduman nakuha man sang hinigaran PNP no sa pamuno ni Police Lieutenant Colonel Nesrato Sabando Jr. ang pagkilala nga Best Unit in Tokhang kontra Armas Luthang sa tanan iya nga mga municipal police stations sa Western Visayas. So ginakalipay dagid kating aton sa nga mga kapulisan diri no sa may 5th district no nagahimo sang ilasitag sa mga record sa talatapan sang provincial or sa Police Regional Office 6 diri sa may Western Visayas. So far, tiyo na ang dulong ta nga balita kag pilaya ka mga impormasyon para sa pagpangalagad sa aksyon night patrol sa pang-Martes nga edisyon. So far, no, nagapabilin nga malinong aton sa diri nga area and from time to time, gina-check taman ang aton sa diri nga mga police stations. Gikan diri sa Banwasang Binalbagan, ini si Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gate sa report ni Action VJ Apasible gikan naman sa 5th District sa Negros Occidental. Action Radio Philippines Standard Time las 10:40 na. Di kita maka-aksyon sa ito naman nga resulta sang loto. Loto naton mga ka-aksyon nga may winning combination nga 642. Nga may jackpot prize nga 6.7 million pesos. Nga may winning combination 642. 31, 27, 17, 21, 18, kag 9. Tuliton ko 642 mga maswerte nga numero. 31, 27, 17, 21, 18, kag 9. Sa ato naman mga ka-aksyon, Super Lotto 649 na may jackpot prize nga 87.8 million pesos. O kung 87,838,640 pesos. Nga may winning combination nga 24, 46, 41, 45, 37, kag 38. Suliton ko 649, winning combination 24, 46, 41, 45, 37, 38. Sa ato naman nga Ultra Lotto 658, may jackpot prize nga 80.1 million pesos. O kung kabilugan nga 80 milyones pesos, 104,597. 658 winning combination 4, 31, 30, 21, 53 kag 6. Ultra Lotto 658 sa liwat winning combination 4, 31 kung 4, 31, 30, 21, 53 kag 6. Okay, basi ka mo ng jackpot prize winner. Basi ka mo na itong aton nga tagdaog mga ka-aksyon. Bantay-bantay lang ano.
Ma'am Ana Di Sales, good evening. Katamyo lang dakron si Ruben Villanueva. Nagaporok-orok gid sa Corbada Planters, Barangay Cubay, La Carlota City. Ma'am Jocelyn, good evening man. Ma'am Inday Blasa, mayong gabi. Sir Wen Hugos, nagaporok-orok gid sa Morena Esconde sa Rasa, sa may Barangay Sibukawan. Oy, kasi manwakos dira sa may Banwas ng Isabela. Janet Ong, good evening, Action John. Patamyaw lang ko no, pamilya Ong. Sangkabay, Silay City. Oy, Quebrar Maurice Tomas. Mayong gabi dira sa imo. Michelle Sayo Gimiroy. Good evening, man. Baby Jean Benedicto, good evening sa may Seaside Tangob. Ara na sila ako nag-monitor, nag-chaton nga pagpangalagad. Sige, ang ibando kayo naman mga kakson. Sana ka pinamangkot, nabla may kang tanan sa aton nga promo. Kung nagasigi-sigi pa. Oy, actually mga kakson, sige-sigi pag yung aton nga promo. Galing kay Tibag, o naman nga promo mga kakson mong, no? Ang matabo, bantay lang ka ba sa inyo balay? Naga-monitor ka mo, abay patunog-tunog yung inyong radyo. Kaya kung tunog-tunog ang inyong radyo, timing dala nga location ang assigned nga makadto ang aton nga reporter o kung ang anchor man, ako man, o kung sino man diri samon, pag nabatian na, automatic, dakpon ka. Kaya itong promo, dakop ka, daog ka. Wala na galing ruleta. Nga wala na ruleta, automatic na. Arak ka na si mo balay, nagapamati ka, nalabyan ka, pagdakop si mo, ara automatic pa premyo glayon, cash nga pa premyo, may bugas pa nga dala, kag may magpa. Ay, may ibaan pa gina. In the coming days, anong tip? Anong dapat obrahon? Simple lang. Mati ka lang gid permi. Sign on to sign off, the better. Gusto mo balaan ka din ka? Pwede ka pabalo-balo kung di mo address ino. Kasi palang niya matsimpuhan, nga dala galing sa inyo area. Tapos paglabay isang correspondent o kung sa reporter ko na anchorman, o ikaw gito nagpapamati. Ati swerte mo gid. Pag nakopyo si mo, congratulations! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, nas 10:45. Magabalik pang Aksyon Night Patrol. Pagkarapos gid lamang sini. Cellphone Plus Gold. Ako si Roy, kaangko na po sang fatty liver. Dugang pa sang mataas ng cholesterol. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Laro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang
Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasubuan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po dito medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwat nga na-traffic to or na-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo! Mga ka-aksyon, preparado na ang pila sa mga raffle tickets para sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Ang misyal ng mga raffle tickets ang ihulog na sa Tambiol. Ang mga raffle tickets nga inyo makitaan among mga una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon! Aksyon!
Action Radio Philippines Standard Time, nas 10:50 na. Pabalik na rin sa ating kapapang nga diri sa Aksyon na Patrol Program. Presyo krus ang bugas, sigahom nga magasaka sang 4 pesos, tub 5 ka pesos sa kada kilo. Ano do puro na niligasaka ito na now. Okay, lagi sa may manubo. Height na lang ning ganubo, pero ang presyo, mahigit ganubo. Dali manubo man ang iba, no? This time, balikan nato ng ato naman nga patrol. Ato nga Brabado Patrol with Aksyon Zil Minardo sa mga balita nga natipon sang patrol subong gid lamang nga gabi. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon, Mike Patrol, Field Reports. Aksyon Zil, please come in. Aksyon dyan, pilason ang duha ka persona matapos aksidente nga makabunggo sa tracking sa syudad sang Bago. Ginpahayag ni Marlo Berha, 18 anyos, ang kasang nagamaneho sa motorsiklo nga si Julie Magbanwa, 53 anyos, nga padulong ini sa Silay City gikan sa Ilabalay sa Purok Waling-Waling nga barangay Busay, syudad sang Bago. Suno kay Berha, yara na ini sila sa highway sang barangay Talok sang nabunggoan nila ang tracking nga gulpi naghalin apang wala nag-signal light gikan sa ginaparadahan sini sa higadalan. Pahayag ni Berha, nagtabog ini sila sa tunga sang dalan bangod sa impact gilayo naman sila nga ginharangan sang pick-up agod madiparahan sang nagasunod ang mga salakyan nga may aksidente nga nagluntad. Nakaangko naman sang pilas ang duha ka biktima nga gindala sa Bago Hospital apang nagpalagyo naman ang driver sang nasambi. Ang truck Aksyon Zil, wala gid nagpundo or nagbalikid to sa ila? Wala gid nagbalikid isini kay nagpundo, pero Aksyon dyan i-clear ta lang ni nga sila ang nakabunggo gid. No, pero kay amo ini kay ang unang information nga natag sakon ginhit and run sila kuno, pero sila gali iya ang nakabunggo una. Pero regardless whether or not sila nakabunggo, basta gani may ara sang physical injured ng mga individual, dapat ya talupang don mo gina kay di ba sa isa gani ka kaso. Kung nagapundo ang truck, nabungguan ang truck na nagapundo, wala man natong ginapangayo na patay abing nagasakay. Ginapriso gani gyapon ang driver sa truck iti for proper disposition. Yes. Di mo na pwede lagyuhan. Tita niya mo to, case ano nga tabo, wala yan nakita sa truck or base sa pananawa nila nakita man to ka truck kaya doon nagpapawala lang. Nakita gid siguro sa truck ni kay suno gani sa mga dito Aksyon dyan nga dira sa malapit sa Transpeter man nga ini ang salakyan hinahinay lang iya nga pagwa galing kay wala siya signal light no nagalusot lang siya gulpe ani man ang tricycle medyo ang motorsiklo medyo nasiglasig man ang iyang padalagan suno naman sa mga nakakita sa sakay sinisang pick up Aksyon dyan. Okay, so drang area dulo mao? Sa nag-aksyon dyan, sa tubangid bila sang transmitter di rayon, sa Aksyon Radio. Draga sa ginaubra nga subdivision. Dira gid ayon Aksyon dyan. Di kalapad sandalan, sanag. Tapos, ang truck din nalinaw? Araga parking gid sa pangsang transmitter, oo. Aga park, siguro na lang alang. Kalikita ni ang apunto naman ang to for humanitarian reason. Tani wala mabalagi na rinan sang truck, tani gilantaw man kung kamusta tong sitwasyon sang duwa. Oo, kag di mayo lang wala may gasunod. Kay kung may nagasunod nga dagko nga salakyan, may possibility nga basi malapa to ang duwa ka victim kay sa tunga sandalan sila nagtabog sini Aksyon dyan. To das gito tani muna lesson learned na sa iba na dapat talupang don gid no bisa may mga kaso balikan gid hindi do paghihalid nga matsagan mo bag mo ali mo sa klase pagabot mo sa balay boy mo bag mo duay nala sa do sa wala na lang dayon. Sige? Yes. Yes, so subong Aksyon dyan, ini ang duwa ka victim ara na sa Bago City Hospital para sa medical treatment. Balita gikan sa patrol, ini si Aksyon Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo, Aksyon! Aksyon Radio! Good night, ka. Salamat gid sa report ni Aksyon Zili Minaldo gikan naman sa patrol. Ato naman nga Brabado Patrol. Mayang gabi dara kay Sir Jonathan Diaz. Nakita ko kay na si Sir Jonathan Diaz sa may barangay 18. Kay kagawad Jonathan Diaz Jr.
Si Kapitan siguro do may importante, siguro nga okasyon, gaging kantuan, kaya do mga Kapitan sa Bacolod City, do may seminar, you know? And I try not to cry. All the tears in the world won't change your mind. O mga tatay, kung nga hindi gusto maghatag sustento sa bata, pwede ko nung kasuhan ka DSWD kag Public Attorney's Office. Maniguro bago naman nga mga policies, na? And mga kaaksona, amo nang kabugusan naton man nga pagpangalaga diri sa aton nga panatuntunan ng Action Night Patrol Program. Martes kita nga presentation, today is September 20, 2022. Salamat gid sa aton naman nga patulwan aton Bravado Patrol with Action Zil Minardo, upo dira kay Action Papang Nixon Tahom aton piloto sa patrol. Dili naman sa News Center, pod naton si Action An Defensor Lisay. Sa ato naman nga Studio A Master Control, pod naton si Action Nalmar Madera and Action Christian James Binares. Aton mga Action Correspondent, gikan sa norte nga bahin sa probinsya, Action Nelson Pateño, and Action VJ Apasible. May nasa ni subong nga gabi kay Action Roder Guteb, kay siguro may importante nga mga ginkaduan, kag mga aktibidad nga gintatapa, no? Pero mga ka-Action, salamat gid sa inyo naman nga pagpakigupod sa bilog naton nga adlaw nga pagpangalaga diri sa Action Radio Bacolod, hindi lamang diri sa Action Night Patrol, pero sa tanan nga programa sa Action Radio Bacolod from sign on to sign off. Tub naman buwas mga ka-Action sa pag-sign on sa Action Radio, o Action Fred Salanga. Sa ngalan sang inyo regular nga anchorman sa sining nga panatuntunan Action Eric Magbanwa, ako naman ang inyo alagad sa kahanginan Action John Diaz, nga nagapasalamat gid sa inyo nga tanan. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!